Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alag. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes. Pitsa 21 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapaguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal sa guniang panglunsod gin-aprobahan ang resolusyon nga magatukod sang Joint Task Force batok sa makasiligni nga krimen. Delegado sang ika-81 nga Philippine Institute of Chemical Engineers National Convention sa Bacolod gin-abi-abi ni Gobernador Lacson. 26 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang mandyamento de aresto sa kasong korupsyon o public official. Lalaki, tuyo suhulan ang hepe sang sagay PNP sang 200 pesos agod makalusot sa checkpoint. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga daw hindi matalakay sang kamarang prangkisa sang ABS-CBN bago ang ilalenten break sa Marso. Kahapon siling ni House Speaker Alan Peter Cayetano posible sa Mayo o kung pagkatapos sang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte istoryahan sang House Committee on Legislative Franchises ang prangkisa sang among television network. Patag ni Cayetano, nubo lang ang sesyon sa tunga sa Enero, tubtob Marso, subong. Sulo naman sa Senado, talakayo nila ang among isyo sang prangkisa sang television network. Nga medyo pinitik ini sang kamara. Sila niya ginalapas nyo ang aton kasuguan. Talakayo nyo ang among prangkisa nga dapat maghalin pa ini sa kamara. Sinabtanay naman na ang aton sini mga mamalida halin sa manubo nga panalgan pakadto sa mataas nga panalgan o kung kamara kag Senado. Nagpitkanay naman sila sang pipila ka mga tinaga angot sining karon ginabangigan nga prangkisa sang television network ang ABS-CBN. Pero si Presidente Rodrigo Duterte nagbando sa mamalida, talakaya nyo na ang renewal sang prangkisa sang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. 4:52 na. Morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Matulutugnaw gihapon ang panahon, karon nga kaagahon. Huyop sang hangin, amihan. Ang pila sa aton mga kauturan gabarikotot morning man sa aton sini mga merkado, ang aton patrol, ginasulay ang dabo-dabo. Ginasulay ang katugnaw sang kaagahon. Ara sila subong sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod para lang magdulong sa aton sa nagapanguna nga presyo, sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Uy, Biyernes gali subong. So, ang nagaman sa patrol, kabalo naman kamo basta Biyernes siya, ang gaman sina gwapa, cute. Amunis lang mga tingog bala sang bag-o nga henerasyon. Tagsa ka Biyernes, hidlawon kamo sang tingog ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Ay, tugnaw gid. Perfect katugnaw, Action Fred. Ari ko sa Baguio. Oo. Daw mga pila subong ka, mga below zero para. Pero joke lang, Action Fred. Mga 20 lang goro. Kay hindi man gid ka sa para sa aton ang tugnaw. Bangon nga hot sa daan. Di ang tugnaw, tsaktuhan gina. Cute ang hambal mo kagina, Action Fred. Nga. Lain ang pamatihan ko. Ano? YOT. Ay na, ano man ni Action Fred yung mga. Ay, guwapa. YOT. Ano? Cute gali ya. Bako do. Porte ba? Natama ka tugnaw, guro? Oo, mo guro. Daw na, sulod ang hangin di sa dalunggan ko. Pero Action Fred live kita dire sa Burgos Public Market naman. Para hibaloon ang presyo naman Action Fred sang baboy. Wala labot nga ginapabalo naton ang presyo sang baboy sa subong ang mga tinuon Action Fred. Luyag taman ti somehow educate man ang aton nga mga listeners Action Fred. Kitikis ang iba nagareklamo kung nga nagsaka o kung naganubo ang presyo sang baboy. We all know Action Fred no. Padayon sa gihapon nga nagina problema man sang pungsod Pilipinas ining African swine fever. Kabalo naman kita Action Fred nga sa gihapon sa Luzon may ara sa gihapon sang outbreak. Dugang pa sang Mindanao nga may ipila na kalugar dito nga ginpaidalo man sa state of calamity. And good thing, fortunately, Action Fred, diriya sa aton sa probinsya sang Negros, nagapabilin sa gihapon kita nga ASF free. Rason man Action Fred nga ti kalabanan kita ang nagasupply sa mga katupan man nga rehiyon kag lugar sang amuman nga nasamit nga produkto nga baboy Action Fred. Ari si Ma'am Leslie Action Fred no para sa nagapanguna nga presyo sang balaklon o kon baboy diri naman sa Burgos Public Market. Ma'am nga live sa Action Radio Bacolod. Ma'am tagpila na subong ang kilo sang baboy ta ma'am. 220 na nagsaka. Nagsaka siya subong ma'am nga ano pa kitang bago ta ka ba man kato nagsaka ma'am ano pa kita iban gani nga baligya kag tagpila ni sila ma'am. Iban mga tiil ang tiil na mo steady lang Japon 160 ang palit mo man ang baboy lang gid nga mga unod mo nang nagsaka sa sakaan namon. Ang karne ma'am ang karne 240 ang baboy 220 ang karne 240 20 lang diferensya nila. Nga nagsaka ta subong ma'am. Hindi kay kung mayara iya gatag samon nga do nububo na mo na jak na namon ang presyo po kung taas sila tag natasan man namo. Muna siya depende. Ma'am nga nagsaka ang baboy ma'am. Ang presyo sa baboy. Kay amo ni what ang iba nga supply sa amon gali wala na sila mga stock la sa ilang stock yard mga wala na. Kaya mo na nagiwat, mo na nagamahal.
sa magiwat ang sa kano, gamahal na gita. Sang ligad si Mana, ma'am, tagpila yung kilo sang baboy. Sa area kami to nagligad yan 180, 190. Ang ligad niya pagdamo isang baboy. Ang pinakatayog namon to buligya 200, subong to 40, to 20 na subong ang baboy. So, pag istorya nyo, ma'am, sa inyo nga supplier, ano, pag tanaw nyo, madugay, pag nga, amo ni, ang presyo. Masaka pag hindi guro kay isa gani amon gayaw kami tagtatlo sa nagduwa na lang ay wala nagit karning isa gakawadaan mo kami ay tinuda mo magakwa mo hindi lang kami nga kuha sa kanila divide lang na nila mo na Okay, Ma'am, Madam, gid na salamat, Ma'am Leslie. Action Fred, si Ma'am Leslie, ang tisuki, tagili na pamangkutan sa presyo sang baboy. Tiyan mo na, Action Fred, ang, kumbaga, hindi man makaalarma, pero do ka kulolbaan, Action Fred, especially sa ato ng mga konsumidor, nga ladlaw, nagabakal, gid sang baboy, Action Fred, no? Kay ti, from 220, subong ti, hambal ni Ma'am Leslie, base sa supplier niya man, base may posibilidad pa nga magtaas pang presyo sang baboy. Bangod ginakulang na kita diri sang supply. That's why Action Fred, nagligad nga si Mana, nag-istorya man kita, nag-interview kita kay Dr. Renante Decena sang Provincial Veterinary Office. Nga ginainggan yun, gid ang mga backyard racers, hog racers, Action Fred, no? Nga padayon, nga mag-produce o kung mag-sagod sang baboy para nga may supply kita sufficiente diriya sa probinsya sang Negros. Bangod ti sa karon padayon Action Fred nag-supply sa probinsya sang Iloilo, sa Panay area, sa Cebu, kag ginalauman Action Fred, nga ti sa Subong, mag-supply naman amat-amat sa Mindanao. May maayo gid na kag mga bay nga ma-supply kita dito sa Mindanao. Bangod nga under state of calamity ang pila ka mga lugar dito bangod sa ASF. Sa Davao nga daan to, linibo tong ginapatay nga baboy. Yes, Action Fred, tag 2,000 tuya ka baboy ang ginakaling ang tawag nila Action Fred, no. Ginapatay ka ginalubong ti hindi pwede Action Fred nga although nga nagpalayag si Dr. Decena nga ang ASF is not o will not affect tawo kung i-consume, pero ti makahalit gid Action Fred sa tawo kung nati syempre after kaon ginabutang sa damog Action Fred mo ti kasi posible mapakaon sa sapat amo naman ang sugudan sa bagong nga virus. So mas maayo nga likawan na lang ini Action Fred nga that's why ang aton nga probinsya nga nagahatag na sila Action Fred sang padya ang hog racers sa kung sino man ang makatudlo sang posible nga base may mga illegal nga ginapasulod diri sa aton gikan sa ASF nga apektado nga lugar Action Fred. Live diri sa Burgos Public Market para sa presyo naman sa nagapungo nga Balaklon, ini si Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Lagaon mayo Hindi makapikto sa lawas ang tao. Galing ti kulbaan ka man Basi bla. Ang basi, delikado na mo. Basi, apektado ka, basi hindi man. So, dua-dua. Pero kung lagaon o mayo, maguro, patay man ang kagaw, guro. Kutang ko, luto ka kibiil, abe. Ining tiil baboy bla Pagkatapos, kadyos, kaglangka. Ti ko ni lagaon na mayo, ang kagaw, guro, patay man, Kung porting paglaga. Pero kabay pa, bisan paano, ginapasalamatan naton nga wala kita iya masudlan sang African swine fever. Daw ginakaluyan man ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginalikaw man kita sa pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pinaka-importante sa tanan, makabakal kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone nga halin pa sa Amerika. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton
sa 17 kasahi sang kanser kagalo 105 ka pamalatian ang numero 1 nga life extension vitamin D3 sa Amerika kag kaiping kapugsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is... Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Aber, diri kita. Mga balita nga natipon naton sa Kapitolyo, delegado kuno sang ika-81 nga Philippine Institute of Chemical Engineers National Convention sa Bacolod, ginabi-abi ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sa ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mainit nga ginabi-abi ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga delegado sang ika-81
nga Philippine Institute of Chemical Engineers National Convention sa opening program nga ginpatigayon sa SMEG sa Convention Center sa siyudad sa Bacolod kahapon. Sa pamalong-pulong sang gobernador, iyagin acknowledge ang importante nga papel kon crucial role sang chemical engineers kag ang natawag nga challenge globalization kag modernization nga dala sang aton sosyudad. Nagapati man ang gobernador nga ang chemical engineering ang may dako nga papel sa healthcare kag medicine. Ilabi na sa karon nga ginapangatubang nga problema sa pungsod sa mga re-emerging diseases. Ang ini nga convention ang umpisa sa tong Pebrero 19 kag magatapos tubtob Pebrero 22. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlos Medovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Nakabakal na kamuhabon 100% natural, habon wala sa gilsimpon nga chemical, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Makabuli gini nga hindi magkurinot ang aton panit. Para sa hobin kag prisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 17-4. Una nga bula, resulta 17 kag 4. Second draw, ikadua nga bula, 13-19. Ikadua nga bula, resulta 13 kag 19. Third draw, ikatatlo nga bula, 30-23. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oh, kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami niya kay wala kalamay, may diabetes ka, natural sweetener lang, makabulig pa-alerto sa atong lawas kag paminsaron, kapangapi ang bilog nga pamilya, healthy pakamutanan. Gitun-an giniya sang mga sayantipiko dito sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa niya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. May ari siya, loaded sang phytonutrients, panawag sa iya, natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Pwede bisan sa mga estudyante, non-acidic, non-addictive ini, ang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ini sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway,
sa second floor sang Lopez Araneta kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 balikan tanay ang aton patrol mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden? Action Fred, critical ang kondisyon sang 15 anyos nga bata nga lalaki matapos nabungguan sa isa ka pribado nga salakyan las 2 kaina sang kagahon sa barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Hungod nga wala gingalanan ang menor de edad nga residente man sang nasambit nga lugar. Sa alegasyon sang iloy sang biktima, nagpangi sa igad sang dalan, Action Fred ang iya sini nga bata. Sang hinali na lang nga nabungguan sang auto, rason nga nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo. Sa dugang pa naton nga balita, ilas naman sa tiyan ang naangkon sang 44 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Ros Jan Natividad sang barangay Granada matapos ginbuno las 4 sinigid lang nga kaagahon. Sa alegasyon sang biktima, Action Fred, nagdamgo siya nga nagkuha siya sang sundang kag ginbuno yang iya kaugalingon apang likom sa iya ihibalo nabun-an niya gid man sini Action Fred ang iya nga kaugalingon. Dugang pa nakitaan siya sang iya amay rason nga wala na dugangan ang iya nga pilas tuga man sang pagpamuno sang iya sini nga kaugalingon. Tanan nga biktima ang paden karon nga ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang ini nga balita, Action Fred, ang dulong sa inyo sang DTX 500. Uguli ang pag-inom sa DTX 500. Kaya ang DTX 500 ang may 3 ka anti-diabetic properties. Charatin nga nagapanubot sang glucose, vicin nga nagakontrola sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Nag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Mas nami pag-Action Fred na updan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse kag nagapabakod sang aton immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pang balatian, kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Mga balita gikan sa ospital, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka bala
Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuwa. Ko 22 na. Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ining matugnaw nga panahon bla, ang palanakit sang aton kalutalutahan, maayo gid ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Ining makatol-katol sa panit, sakit yan, sakit puson, butod yan sang kabataan. Epektibo ang Santon Plus Herbal Oil. So, bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 15 milyones, 15 million. Kombinasyon in any order. 4, 21, 20, 16, 25, 18. Resulta sang 649, 4, 21, 20, 16, 25, kag 18. Sa ilo kita, 642 ang jackpot, 7 milyones, 7 million. Kombinasyon in any order, 41, 37, 23, 17, 5, 8. Resulta sang 642, 41, 37, 23, 17, 5, kag 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Las 5:31 na, diri kita. Sa gunian panglunsod, gin-aprobahan ang resolusyon nga nagatukod sang Joint Task Force batok sa makasiligni nga krimen. Detalye sini. Upod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Balag Action Fred, nagapangabayang sangguniang panglungsod diri sa may syudad sa Bacolod nga magatukod sa isa ka Joint Task Force nga ginabugusan Action Fred sa nagkalilain nga mga law enforcement agencies para solbaron kag manikawan nga magluntad ang mga heinous crime diri sa may syudad. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon sa sangguniang panglungsod kag gin-author ni City Councilor Carl Lopez. Ginpahayag sang konsehal ang Joint Task Force Action Fred ang pagabugusan sang Criminal Investigation and Detection Group, araman National Bureau of Investigation, Philippine National Police, kag Philippine Drug Enforcement Agency. Ginpahayag ni Lopez Action Fred nga bothered siya sa mga krimen nga nagaluntad sa Bacolod. Rason nga iya luyag nga mayara sang Joint Task Force nga magatutok sa pagsulbar sa mga nagaluntad nga krimen. Requested that the task force be to be composed of the FBI, CIDG, PIDEA, and PNP. Nabatian si City Councilor Carl Lopez. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bungod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Dire kita, 26 anyos nga lalaki arestado matapos ginsilbihan sang mandyaminto di aresto sa kasong korupsyon o public official. Lalaki tuyo usulan ng hipe sang sagay PNP sang 200 pesos agod makalusot sa checkpoint. Kadako gisang intanyag, ba? 200 pesos gid porte. Detalye o porgi aksyon, Brian Morden. Aksyon, Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred preso na sa presoan ng isa ka lalaking inisya amo ang kuntani mag-bribe sa kay Police Major Antonio Benitez santong Oktubre 31, 2019. Ang suspitsado ginkilala sa kay Arnel Despues, 26 anyos ini, pumuloyo sang barangay Baviera, syudad sang Sagay. Sa panaysayon diri ni Benitez, aksyon na Fred natabo ining insidente nga pag-bribe kun tani siya. Sa nagpatigayon sila sang checkpoint pagkatapos ining nasambit nga suspect wala sang may ipresentar nga driver's license. Instead, dini siya gintagaan sang 200 pesos para makalusot galing kay ini ang wala ginbaton ni Benitez. Likom siya ihibalo, ginpasakaan gid sa sang kaso aksyon Fred nga corruption of public official kag kahapon ginpagwa ining warrant of arrest gilayon ini siya nga gindakop action Fred. Mayara man sang 60,000 pesos nga piyansa sa suspitsado para sa iya sinitemporaryo nga kahilwayan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri anay kitawa, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Podgyapon kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestado sa police station number 3 si Christian Edka, 29 anyos, matapos ang buy-bust operation sang nasambit nga police station sa Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Na-recover sa suspetsadong apat tanan ka plastic sachet sing ginasuspetson shabu, subong man ang buy-bust money. Si Edka ang priso karon sa custodial facilities ng police station number 3 kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Sa iban pa nga balita, arestado naman ang duha ka persona sa duha ka separado nga buy-bust operation sang Valladolid kag Kabankalan PNP. Una diri na aresto si Gary Escobas sa Barangay Poblacion, Banwa sang Valladolid, kag nakuha ka Escobas ang tatlo tanan ka plastic sachet sang nasuspetson shabu, samtang arestado man si Mario Escalona, 29 anyos, matapos ang buy-bust operation sang Kabankalan PNP sa Barangay Kamugaw sa among syudad. Nakuha ka Escalona ang 12 ka heat-sealed transparent plastic sachet sang nasuspetson shabu, kag ang mga suspetsado mga tubang sang kaso nga paglapas sa R65 o Dangerous Drugs Act of 2002. Sa aton nga uli nga balita Action Fred, inaresto man sang kapulisan ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos aktuhan nga nagadala sang pin gun nga may 38 revolver nga bala. Ang suspetsado mo si Kurt Jake Gonzalez, 19 anyos, sang Purok Paho South, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Sa inisyal nga investigasyon, si Gonzalez ang nakita ni Michael Pinkas sa guwa sang iapuluyan, dala ang nasambit nga armas, rason nga ginreport ni Pinkas kag gileon gindakop sang kapulisan si Gonzalez. Si Gonzalez ang priso karon sa custodial facilities ng Bago PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Duwa na tutukan sa aton kapulisan ang illegal nga druga kag illegal gambling. Ang buot silingon natungtong sa abaga sa aton kapulisan ang arangkada sa puraw nga mga illegal nga bagay. Ang shabu ya, bisan anhonta, bisan ano nga pamahog, bisan pila paguro ka espinidong magadto diri sa Bacolod, sigurado ako, hindi ini matapna. Sige-sige ni, matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi mo ni mapauntat ang illegal nga druga. Kaya nagapasulod sini, wala takabalo kung kanday sino, diin nga pungsod, China, o kung diin nga pungsod naghalalin ini. Timintras tanto nga may ara ini, patubas sang Siabo, may laboratorio sang Siabo sa iban nga pungsod, padayon nga magasulod ini sa pungsod Pilipinas. Diri sa pungsod Pilipinas, nga ang gaduging ang Siabo, mangod, damo ang user. Kon may puser, may user. Kay kung wala user, wala na ni. Abi, mauntat suyop ang mga Pinoy, ti sino pabaligyan mo kundi wala na. Galing kay Purti Kabakal, sang Siabo, kay gadamo kayo ang gasuyop Siabo. Amo na nga,
wala untat man ang bulyom sang Shabu, nga bisan ano mo nga pamatay, bisan ano mo nga dinakpanay, bisan ano nga bypass hala, wala untat ang pagpasulod sang Shabu dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kaya hindi man lang Bacolod kag probinsya, bilog nga pungsod Pilipinas ni ang pagsulod sang illegal nga druga. Karon may mando naman ang mataas nga punuan sang Philippine National Police dalasaon ang illegal gambling. Galing ang illegal gambling alin sa una man, no? Katulad sang Shabu, daw hindi manimo mapauntat ni. Butang ko, mapauntat mong dilidubol. Kung may ara gid man, mapauntat mong hay-alay. Bisan bugoy mapauntat mo, bisan patilik mapauntat mo. Ang tao yung manahor gyapon sa ano nga pagi. Kung may basketball, pustahan Manila. Basta nga may pustahan na ang Pinoy may intragid, may bulang gihapon, may madyong gihapon. So, butsilingon, kabudlay siniyatap naon sang illegal nga gambling. Tiyala alam mo dakpon ako gamadyong sa sulod puloy anda. Dakpa mo guro sa gwae. Tamo pati pataya gina muntihana. Budlaya. Kaya man, ang illegal gambling ining panahorya, at simpo ni Kristo may panahor na, ginalansang sa sakros, ang sa dalog ng mga soldado, ga panahor na. Porte ini, budlay ini, tapdaon, ari na sa pinsar sa tao, bisan sa sulod sang Muntinlupa, abi nyo, porting panahor to. Kondakpon mo, abi, mga parapernalyas nga ginagamit nila sa panahor, pati hulod sa langaw, ginapustahan. May mumho kada, may mumho man siya. Pulo, abi kada isa, may mumho. Kung sinong una hulunan sa langaw, daog. Abi, diin kakitaas na ya. Hindi. Kabudlay pa untaton, ay mangita gid idiya ang Pinoy para makapanahor. No? Amo ng kabudlay na tungtong sa abaga sa atod kapulisan. Kita mo, amo na ning tinumbahanay sa Shabu, gaasog yapon ang baligyanay, kay man, kwarta, kaginhimo, negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahitangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,